Pabor ang isa kasangguniang bayan member sa Janiuay, Iloilo nga dulaon ang presensya sa mga politiko sa mga aktibidad ng Department of Social Welfare Development o kung DSWD, ilabi na sa distribusyon sa assistance to individuals in crisis situation o kung AICS. Sa interview ng Bombo Radio kay SB member James Ayan Adelantar, ginpahig sini nga nagkakangay lamang sundo ng panawagan ni Senador Panfilo Lacson nga istrikto nga hindi na pagpasugtan ang bisan sino nga opisyal, local man o national nga mag-intra sa pagbanghatag sang DSWD assistance sa good malikawan ang pagduso sa ila personal nga mga interes. Suno sa iya dapat ang mga personnel lang sang DSWD ang magpanigan sang distribusyon na good malikawan ang pamulitika nga pamaagi kag pag-angkon sang credit sa ayuda nga halin mismo sa gobyerno. Ginpunto man sa opisyal ang reklamo angon sa pagbuhin sang 8,000 pesos gikan sa 10,000 pesos nga ayuda, gani 2,000 pesos lamang ang nahatag sa pila ka benepisyaryo. Rason nga suno sa iya kinahanglan mas mangin transparent ang proseso sang pag-release sang assistance. Nagpanawagan man ini sa mas klaro nga guidelines kag istrikto nga pagpatuman sang DSWD sa ilang mandato agon hindi mapasalod ang politikal nga impluwensya sa social welfare programs kag mapabilin ang integridad sang serbisyo publiko. Ginagamit ran nga mga bagay in favor sa personal nga pamulitika kang mga politiko natin nga sa posisyon. Kung imo lang tawon, makaluluoy ka lang, hindi ka ginmatawan katansa ang makatambong sa tagtaganay sa ayuda. Daw, kung sa oposisyon ka, for sure hindi ka ginmatawan katansa ang makabulig sa pagtagtaganay kang mga ayuda. It is very clear nga ginagamit gidran sa personal nga kausa para pabor sa pamulitika kang iba naton nga mga lideres.